Bao kalawig mga kapuso kontrata sa dugang nga supplies ng tubig sa Bacolod City walang gihapon mapirmahan. Bacolod City LGU ginapadasig na kuno ang kasugtanan sa tungas ng bulk water suppliers kag BACIWA-PRIMEWATER. Yaring balita ang aton gintutukan. Ginkasugtan sa ginpatigay ni Water Summit sa Bacolod City isang tinilikdan niya bulan nga mahitso na ang dugang nga kontrata sa supplies ng tubig sa tuwasang bulk water suppliers kag BACIWA-PRIMEWATER sa una nga semana sa Pebrero. Apang asa subong, wala gihapon mapirmahan ang kontrata ang ginalantaw solusyon sa problema sa supplies ng tubig. 20 million liters ng tubig kada adlaw ang idugang kontani nga magahalin sa water sources sa nabukinyabahin sa Bacolod City kag Murcia. Isa sa mga solutions na agreean namon para mas madasig. Kaya kung di nga ni ayawan naman ko ni hulat sa ilang aduwa. Agod mapadasig ang proseso sa baylo nga kontrata sa tungasang BACIWA-PRIMEWATER kag mga supplier. Ginaduso sa alkalde nga magpirma sang kontratang bulk water supplier sa LGU kag ang LGU na ang magasunod sa isang kontrata sa BACIWA-PRIMEWATER. Busilingon, ang LGU ang magaserbe nga middleman. Para sa pagdasig, LGU na ang masupply sa tubig sa PRIMEWATER. Well, we'll be transparent. Makita naman mga agreement. First, no, I don't think the city needs to make money sa amuning arrangement. Suno, sa Bacolod City Legal Office, wala man sa palaligban sa legal nga aspeto ang ginuduso nga sistema sa alkalde. Sa proklampirong sa Barangay 2, madamo na ang mga residente ang ginpautod ang ilang koneksyon sa Water District kag sa Baylo, nagsalig na lang sa bumba. Akong mga prime water, mga gagasagakadula-dula daan. Gasalod-salod na lang kami tubig. Si Nanay Josefa, ginagwanta ang kapit 30 pesos kada galon sa purified water nga ginagamit sa ginabaligya kasudan. Agod makasigurado nga malimpyo ang tubig. Kaya gatulo-tulo na lang akong tubig. Kaya galuto ko yung nga daan. Gasto kami sa mineral. Samtang wala pa mapatuman ang bago ang kontrata, mando sa LGU sa Water District nga ipahibalo sa publiko ang mga lugar nga maapektuhan sa ilang ginahimo nga mga tika. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.